Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:05. Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyong news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi Metro Bacolod, mayong gabi kabugusan nga Western Visayas. Welcome sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Miyerkules, Desyembre 23, 2020. Makitaan kita live sa mon official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radio Bacolod. Kag mabatian pag sa www.actionradiobacolod.com.ph. Ang inyo tagbalita, Aksyon and Defensor. Kag karon sa aton mga headliners, una sa balita lokal, demand sa karne itlog kagatas nagsaka subo nga holiday season. Mga motorista ginapahalong subo nga nagahilapit ang Pasko kag bag-ong tuig. Sa mga nagapanguna nga balita national, biyahe gikan sa UK suspendido sang 8 kadlaw. SSS contribution rate na magasaka sa 13% umpisa sa Enero 2021. Kag sa aton balita international, AstraZeneca kumpiyansa nga ila vaccine epektibo batok sa bag-o nga variant sang COVID-19. Kag sa aton balita sports, sa promoter ni Mayweather dako ang pagsalig nga mangin makasaysayan ng yampang batok kay Logan. Kag sa aton balita entertainment, pulis kag model actor nga si Neil Perez ginpagkamalaot matapos depensahan ang hanay sang PNP. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:07. Detalye sa atong mga nagapanguna nga balita lokal pagkatapos lamang sa mga ini.
Balita, una sa aksyon! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, alas 6:13 kagaron sa detal na sa ngaton mga nagapanguna nga balita lokal. Nagsaka sang 10% ang demand sang karne, itlog kagata sa Negros Occidental subong nga holiday season.
Sunog kay Provincial Veterinarian Dr. Renate Desena, ini ang maeksperiensyahan subong nga bulan sang Disyembre tubtub sa unang bahin sang Enero. Dugang pa ni Desena kung nagasaka ang demand, nagasaka man ang presyo sa mga ini apang ginapasiguro sang gobyerno provinsyal nga wala sang pagpamintahan nga negosyante paagi sa pag-implementar sang istrikto nga price monitoring kag pag-inspeksyon sa mga mall kag outlets sa nga nagabaligya sang sini nga produkto. Ginpanawagan ni Desena sa publiko nga suportahan ang locally produced farm products agud mabuligan ang mga marginal raisers kag farmers. Sa among nga record, nag-increase siya sa mga 10% no, sa regular nga quantity no, province-wide. That's why ang demand nagsaka, so may pagsaka man sa presyo sa mga meat, eggs product. Ang kabahin sa pagpahayag ni Provincial Veterinarian Dr. Renate Desena. Ginistrikto pa sa Negros Occidental Police o kon Negros Occidental Provincial African Swine Fever o kon ASF Task Force ang kampanya kontra sa ASF agud masiguro nga hindi makalusot ang mga baboy kag karne halin sa mga lugar nga apektado sa African Swine Fever. So kay Provincial Veterinarian Dr. Renate Desena, may mga persona sa gihapon nga nagatinguha nga makapasulod sang sini nga produkto bangod sa dako nga demand subong nga holiday season. Dugang pa ni Desena nga sa nagligad nga semana, may isa ka persona ang nagtingwa kung tani nga makapasulod sang ginatos ka kilo sang ham halin sa lugar nga apektado sang ASF. Karga sa iya salakyan sa Bredco Port Syudad sa Bacolod. Gintukod ang task force agud ba siguro o kung mapasiguro nga hilway sa ASF ang Negros Occidental kag mapangapinan ang 6 billion peso nga swine industry sang probinsya. Sa ibang nga balita, lokal, nagpanugyan si Bacolod Traffic Authority Office sa Conbitaw Head Lieutenant Colonel Luisito Acibotcha sa mga motorista nga magdoble halong subong nga panahon sang Pasko. Sa interview section hotline, ginpahayag na si Botcha nga sa Masami, nagaluntad ang madamong aksidente sa dalanon sa panahon sang holiday season, bangod mas madamo sa mga tao ang nagabiyahe. Panugyan na si Botcha, hindi magmaneho sang salakyan o kung motor kung nakainom, agud malikawan ang posible aksidente. Samtang, ginpahayag naman na si Botche, masami nga involvado sa aksidente, amuang dalagko nga truck, gani padayon na paglaom sini, nga matapos na ang economic highway, agud ma-divert ang mga dalagko o kung mga dalagko nga mga salakyan. Sarang na nga magamit o kung maokupar sa mga negosyante sang karne ang meat section sa Libertad Market o kung Libertad Public Market ang ginpa-renovate sang syudad kag naglamang nga gid-inagurahan. Sunod kay Executive Assistant kag Market Cluster Head Ernie Penida, ini nga proyekto ang nagatuyo nga maplastar sang husto ang mga nagabaligya sang karne, ilabi na ang mga individual nga wala naga-display sa husto nga lugar. Dugang panapinida ang among nga pasilidad ang mayara sang 18 ka mga steel tables nga sarang maka-akomodar sang tagduha ka mga vendors. Ginklaro man sini nga yara na sa bahin sang City Administrator's Office ang pagdetermina sa mga awardees pagi sa natungdan nga market supervisors. Ang among nga proyekto ang ginkuha sa Annual Investment Program sang syudad sa tung 2019 kag nagabalor ini sang 4.7 million na pesos. May mga nakatalana man nga mga kiosco para sa ilana. So ang ambal ko gani, gagawin konforme kung saan o nila gusto. May ara gusto nga subong, may ara gusto tapos na lang Pasko, may ara gusto nga tapos New Year. Singko kinangan ma-unite kamo. Sa katapusan nga balita lokal, ginahulat na lamang sa mga firecracker vendors sa syudad sa Bacolod nga mapermahan sa Bureau of Fire Protection ang ilang mga permit agud gilayon man nga makaumpisa sang ilang pagnegosyo sa bahin sang reclamation area. So naka-Executive Assistant Ernie Penida, humalin sa 50 ka mga negosyante nga sa plano magbaligya sang palupok, 46 na lamang ang nabilin nga interesado nga nag-apply sa ilang mga special permits sa syudad. Dugang pa ni Penida paagi sa bulig sang City Engineer's Office sa tigayo na nga limpyuhan karon nga adlaw ang lugar nga ila pagabaligyan. Samtang tigayo naman niya ginpanggakasang City Legal Office Enforcement Unit ang tanan nga mga vendors nga nagabaligya sa palibot sang firecracker zone. Sunod pa kay Pinida, hugot naman nga magabantay ang mga otoridad batok sa mga individual nga mahimo illegal nga maganegosyo sa nga palupok sa gwa sang gindesignar nga lugar. Una sa balita, una sa aksyon.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:19. Sa ating mga ka-aksyon, Pamatian namon ginasandigan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala Paglaong kag kasanat Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga estasyon Sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton Mga balita may dala inspirasyon Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo Patas kag balanse, patuod na mensahe Wala sang hinadang pilihan
radyo. Pagkulong kag negosanon inyong pamatian. Istasyon niya nagkapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Kaulog na ngay, sinsan ang mga kalintangan. Responsable at pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Sa aksyon! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, alas 6:27. Kagaron sa detalye sa aton mga nagapangulang nga balita nasyonal. Ginaprubahan na ni Presidente Rodrigo Duterte ang suspensyon sa tanan nga flights gikan sa United Kingdom. Sunod kay Presidential Spokesperson Harry Roque, kagabi ginaprubahan sa Presidente ang suspensyon gikan sa UK umpisa alas 12:01 sang kagahon sa Disyembre 24 tubtob Disyembre 31. Sakop sang travel restrictions ang tanan nga pasahero nga yara sa UK 14 ka adlaw ukon mas sobra pa antes ang biyahe nila sa Pilipinas, amuman ang mga pasahero nga in transit na. Kung ang pasahero ang yara sa transit na, mag-abot sa Pilipinas antes mag-alas 12:01 sang kagahon sang Disyembre 24, hindi pa sila sakop sang restrictions. Apang sunod kay Roque, kinahanglan nila nga mapaidalom sa istrikto nga 14 ka adlaw nga quarantine period kag testing protocol sa New Clark City sa Pampanga bisan pa nga negatibo sila sa RT-PCR test. Ginpahayag ni Health Secretary Francisco Duque III nga wala pa sang ebidensya nga magapamatuod nga magadulot sang mas severe o kung malala ang bagong strain sang COVID-19 nga na-discover sa United Kingdom kag Northern Ireland o kung Ireland. Sunod kay Duque, ang bagong strain sang COVID-19 nagpasaka sa transmission rate sang 0.4%. Apang wala sa may nakita nga mahimo ini nga makapalala pa sang virus o kung makaapekto sa efficacy sang anti-COVID-19 vaccine. Ginpasiguro naman ni Duque sa publiko nga ang otoridad naka-full alert agud mapunggan ang bagong strain nga makasulod sa Pilipinas kag ang mga eksperto nagatrabaho na agud mahibaluan ang comprehensive profile sang bagong strain sang virus.
Sugataon sang mas mataas nga monthly contributions nga 13% ang mga miyembro sang Social Security System kon SSS sa masunod nga tuig. Sa statement ginpayag sang SSS, ang pagsaka sang kontribusyon sa masunod nga tuig magapasiguro sang long-term viability sang pension fund kag magapasaka naman sa benepisyo nga makuha sang miyembro kag mga benepisyaryo sini. Samtang nagalawom si Finance Secretary Carlos Dominguez III nga kabigon sang SSS members ang ilang mataas nga monthly contributions bilang savings kag safety nets sa palaabuton. Sa kanapusan nga balita national, ginpahayag ni Justice Secretary Maynardo Guevara nga mahimo magka-apply sang proteksyon ang mga testigo sa pagpatay sa mag-Iloy nga Gregorio. Sulod kay Guevara, wala pa nagkabato ng DOJ sang anuman nga pangabay para sa witness protection gikan sa PNP. Padumduman si Sonia Gregorio kag bata sini nga si Frank Anthony ang ginpatay ni Police Master Sergeant Junel Nuasca kasunod sang konfrontasyon sa tungadlaw sang Domingo, Desyembre 19. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:29. Detalye sa aton balita international sports kag entertainment pagkatapos lamang sa mga ini. Mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon Radyo. Pagkulong nun kag negro sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayo. Mayong gabi sa aton mga ka-action nga naga-monitor sa siniya nga tinion. Thank you so much, Gid, sa inyong pagtutok. Dasigon ko lang ha kay medyo kulabos ko sa oras. Char. Sa kay Sir Alex Montesa, good evening. Sa kay Ella Natibuok Igina, good evening man. Andrew Juanites, Sir Frank Navisaga, mayong hapon dira sa imo. Mayong gabi dira sa imo, Sir Frank. Sa kay Gary Itchaus, mayong gabi man. Kay Ma'am Yvonne Butcher, nga naga-monitor dan sharing na kuno Sa kay Sheikh Sean Defensor, pa dra sa Manapla, Gordon kag Defensor family. Sa kay Jerry Azero, good evening man. Kay Richard Daet Pacheco. Sa kay Robert Roma, kay Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, nga naga-monitor sa siniya nga tinion. Salamat, gid ma'am. Sa kay Day Mary Marmoleta, nga naga-tutok sa siniya tinion. Sa kay Wilma Cabarles, sa kay Felinoria Oliveros, sa kay Guillermo Clarito, Merry Christmas, number 1 Action Radio the Best. Salamat. Sa kay Nelson Esquite, mayong gabi man. Sa kay William Will, mayong gabi
Okay lang William Carmelotes nga naga-monitor kuno sa Bahrain. Sige, salamat gid. Sa kay Bibong Patinyo Bayona, sa kay Ma'am Liza Joy Ilon Amoroso, good evening. Kay Ma'am Jean Oiseser, kay Bia Jonathan, sa kay Ann Bella, kay Leo Socamo, kay Merly Dolido Magallanes. Salamat sa inyo nga pag-monitor. Kag syempre, sa tanan nga miyembro sang Energy Fans Club nga nakatutok man sa sininga tinion, sila dira nga President sa kay Dennis Tibor Roma dira sa San Enrique, sa ilang Vice President kay Regent Tan Villalon sa Manapla, kag sa kay Anthony Jones sa Villa Ciblano dira naman sa Kawayan. Thank you so much and halong kita always. Merry Christmas in advance sa aton tanan. Kag sa detalye sa aton balita international, kumpiyansa ang British drug maker nga AstraZeneca nga ilang COVID-19 vaccine epektibo batok sa bagong variant sang virus kag pahayag nga ang pagtuon ginapatigayon na agud mausisa kung tubtub diin ang impact sang mutation. Patag sang AstraZeneca ang ilang vaccine nagaunod sang genetic material sang SARS-CoV-2 virus spike protein kag ang changes sang genetic code nga nakitaan sa bagong strain wala nagkaapekto sa pagdamo sang protein. Sa naibaluan, liwat nga nagpaidalom sang test ang pila ka mga drug makers sa ilang COVID-19 vaccine batok man sa bagong variant sang virus nga nangin isa ka panibago nga hangkat sa handom nga matap na ang pandemic. Kag sa aton balita sports, ay nagapati ang promoter ni Floyd Mayweather Jr. nga iyahampang batok sa kay Logan Paul ang mangin makasaysayan sa piyak sang pagsiling sa mga fans kag eksperto nga mismatch ang hampangan. Sunod kay Solomon Angel, ang founder kag CEO sang FanMio, naghanas ng maayo si Floyd rason nga kumpiyansa ini nga magapabor sa kay Mayweather ang hampangan. Si Mayweather, isa ka anay 5 division champion, ay nagretiro sa boxing sang 2017 nga may unbeaten record nga 50-0 with 27 knockouts. Samtang si Paul may record nga 0-1 bilang pro boxer. Ang duha ka mga boksingero magahampang sa Pebrero 20, 2021 apang wala pa mahibaluan ang venue. Kag sa aton balita entertainment, gin pa kamalawod sa mga netizen ang pulis kag model actor nga si Neil Perez sukod na Mariano Perez Flor Mata Jr. matapos depensahan ng PNP sa bagong kontrobersiya nga ginapangatubang sang ahensya. Ini may koneksyon sa brutal nga pagpatay sang pareho niya nga pulis nga si Junel Nuasca sa Mag-Iloy nga tupad balay nila sa Panique, Tarlac. Wala kag tuong nga batikos ang nakuha ni Flor Mata matapos ginpahayag nga hindi tanan nga pulis pareho sa kay Nuasca. Suno sa mga netizens, hindi dapat maghugas ng kamot si Flor Mata, magud mathag ang brutal nga ginhimo nga pagpatay ni Nuasca. Tungod sa negatibo nga komento, liwat naman nga nag-post si Flor Mata kag lakip diri ang caricature sa Mag-Iloy nga Sonia kag Anthony Gregorio nga nagayuhom samtang nagakamusta sa ila si Nuasca kaupod ang bata sini nga babae kag may nakasulat nga what if. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:37. Kag inyo ginpamatian ang kabugusan nga detalye sa aton mga natipon nga mga balita. Diri lamang sa Aksyon Balita Evening Edition karon nga adlaw Miyerkules, Desyembre 23, 2020. Ang inyo tagbalita, Aksyon and Defensor. Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio.